Mga kapuso, 54 anyos nga lalaki gintiro patay sang barangay Tanod sa Manokan sa Oton, Iloilo. Si Kim Salinas nakatuto. Ginbawian sang kamuhi ang 54 anyos nga si Juanito de Leon matapos gintiro ni Freddy de la Peña, 45 anyos, kag isa ka barangay Tanod sa ginagaidan sa mga inugbulang nga manok sa barangay San Antonio, Oton, Iloilo. Las 5:30 sa Barsangaga. Ang sospek amo ang caretaker sang Manokan samtang ang kabulig naman ang biktima. Sunod sa kapulisan, nagapangapi ang sospek sang nagbaisay ang duwa. Nagkuha sa kutsilyo ang biktima kag tuyo ang handuson ng sospek. Apang naggabot sang pusil ang sospek kag nagpalupok sang duwa ka warning shot. Apang sang nagsulong ang biktima, gintiro na ini sang sospek. Igo sa nawala nga guya ang naagom sa biktima. Gindeklarar ini nga dead on the spot. Mataging tiro sa 90 sa biya. Ang 94 sina, ibaysay na natabo sa ilan. Nadakpan man ang sospek sa inapurian. Na-recover ang .45 caliber pistol nga gingamit sini. Wala na naghatag sang pahayag ang sospek sa news team nga preso sa Oton Police Station. Apang sunod sa kapulisan nga pahayag sang sospek sa ila. Si victim, pinapasbanda ni suspect na daw siya ni sa nagkuha sa mga personalidad ang gamit sa Manokan. Wala yung tiro, posibilidad siya man mapatay. Sunod sa bata sang biktima, nga wala na nakatubang sa kamera. Apisar luyag nila mahatagan hostisya ang biktima. Wala sang ikasarang pinansyal, rason nga nagpaareglo na lang sila. Apisar sini, ginanda sa gyapon sa kapulisan ang reklamo nga murder. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.